ang NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM The Community Radio. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka istorya nga puno sang aksyon kag pagpasimpalan nga aton kinatig-uluhan. Jackie, ang Batang Karatigor. Si Rafael, may naluyagan nga isa ka babayi, matahom kag mabuot. Si Catherine, amo ang iya nagustuhan, apang ang isa niya ka amigo, nga leader sang isa ka sindikato nga amo si Boy, nagustuhan ang babayi nga iya nga naluyagan nga si Catherine. Sa ila nga pagpangaluyag, nagpahayag sila sang paghigugma, apang mas ginpili ni Catherine ang lalaki nga si Rafael sang sakay Boy. Kag tungod sadto, naghatag sang pagtumot si Boy sakay Rafael, kag nagkaugot ini sa iya. Apang wala siya sang mahimo, tungod si Rafael ang ginpili ni Catherine. Hasta nga naglabot nga nagpakasal ang duwa, kag nakaanak sang isa ka bata nga lalaki, nga gintawag nila sa ngalan Jackie. Si Jackie, guwapo, cute nga bata, kag nanamian gid ang mag-asawa sa ila anak. Samtang si Boy, grabe ang pangakig, grabe ang kaugot, apang wala na siya sang mahimo. Nagpalayo ang mag-asawa, kag nagligat ang panahon. Dako na si Jackie. Si Jackie, ginpadako nga maayo nga bata, mabuot, maisog, kag may pinasahi nga abilidad. Malayo siya sa iya mga ginikanan, tungod sa trabaho. Didto siya nagaistar kag nagatiner sa iya pinalangga nga lolo nga si Lolo Pidong, nga malapit sa tianggi ni Chay Lucia, kag nangin malapit man si Chay Lucia kay Jackie. Samtang si Boy, nangin mabakod nga sindikato, kag madamo siya sa mga ginahalitan, madamo man sa mga tinawo. Gusto ni Boy nga makabalos kay Rafael kag Catherine. Nakilala niya si Jackie, bisan malawig na ang panahon, apang nahibalaan niya nga si Jackie amo ang anak sang duwa, Rafael kag Catherine. Kag tungod sa gusto niya nga makabalos, ginsugo niya ang iya mga abilidaran nga mga tinawo. Ginsugo niya si Boyong kag Puldo, ang iya ginasaligan sa iya nga grupo, nga kastiguhon si Jackie agud nga makabalos ini. Ini nga mga drama pwede mo mabalikan, imo na mapamatian. Mag-subscribe ka lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-click ang notification bell para permi ka updated sang aton gina-upload nga mga videos kag mga episode sang NYGC Blind Drama.